Mga kauturan, nagapasalamat kita sa Ginoo. Sa sinin naman nga tiyon din kita makapadayon sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa Lucas kapitulo 18 halin sa 35 pakadtugid sa 43. Kagako nini pagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, sang nagahinampot si Jesus sa Jericho, may isa ka bulag nga nagalingkod sa higad sang dalan nga nagapakilimos. Sa pagkabati sang bulag nga may madamo nga mga tao nga nagaagi, nagpamangkot siya, ano ang natabo? Nagsabat sila, si Jesus nga taga Nazareth nagaagi. Nagsinggit siya, Jesus kaliwat ni David kaluoy ako. Ang mga yara sa una nagsaway sa iya, kag ginsingganan siya nga maghipos. Sa baylo sini, nagsinggit pagid siya sing mabaskog, kaliwat ni David kaluoy ako. Gani si Jesus nagdulog, kag nagsugo, nga ang bulag dalhon sa iya. Sang malapit na siya, si Jesus nagpamangkot sa iya, ano ang luyag mo nga himuon ko sa imo? Nagsabat siya, Sir, luyag ko nga makakita ako liwat. Dayon si Jesus nagsiling sa iya, makakita ka na, ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Sa galayon, makakita na siya, kag nag-upod siya kay Jesus nga nagahimaya sa Dios. Sa pagkakita sa mga tao sini, nagadayaw sila sa Ginoo. Ini amo ang pulong sang Dios. Kagaton ini pagahusisaon sing maayo, kagwaon naton ang mga espirituhanon nga makaulugan nga salang naton ma-apply sa aton nga kabuhi subo nga mga anak sang Ginoo. Ang sugilanon diri aton nga suliton liwat, nagasiling nga si Kristo kag ang iya mga apostoles, mga followers niya, kag may iban nga mga tawo nagaupod sa ila, nagapanlakatan sila pakadto sa Jerusalem. Apang sila paglakat, nag-agi sila sa isa ka banwa nga tawag Jericho. Pagsulod nila sa amo nga banwa, may nagapungko dito nga isa ka bulag sa higad sang dalan nga nagapakilimos. Kag nabatian sang amo nga bulag nga kadamo sang mga tao nga nagaagi. Nabatian niya ang lapak-lapak sang mga tiil kag sobra kadamo. Kay ni nga tao nga bulag nagpamangkot. Siya ano ang natabo karon nga kadamo gid sang mga tao. Nabatiagan niya ang mga sound sang agi sa mga tiil nga tama gid kadamo nga mga tao. Kag may nagsabat sa iya nga nagasiling, si Jesus nga taga Nazareth nag-agi. Pagkabati niya sina, nagsinggit siya, Jesus, anak ni David, kaluoyi ako. Muna ang iyang hambal. Kag nagsinggit pagid siya todo-todo, ginsulit niya ang iyang siling, anak ni David, Jesus nga anak ni David, kaluoyi ako. Aton diri tanawon, nga ang bulag nakahibalo, nga ang nag-agi, kag amo ang nagapanguna sa paglakat, si Jesus nga taga Nazareth. Nabalaan niya ina tungod kay
may naghambal sa iya. Nga si Jesus nga taga Nazareth, naglakat, nagaagi sa among nga dalan. Kuhaan naton ini sa mga pagtulunan sa aton kagalingon, nga kita nga mga tao, wala kag indi kita makahibalo sang tanan nga butang. Tungod kay mga may limitasyon ang aton kaalam, dapat nga magpamangkot man kita sa iban sang mga bagay nga wala naton nahibaloan. Ang bulag di nagpamangkot. Nga anong natabo? Nga nga may kadamo nga mga tao nga nagalakat, kag ginsugiran siya nga may isa ka tawo nga iyang ngalan si Jesus nga taga Nazareth. So nahangpan niya ina kay may naghambal sa iya. May naghambal sa iya sang kamatuoran nga si Jesus nag-agi sa among nga dalan, kag ina nga Jesus taga Nazareth. Aton inikuan sing leksyon man sa aton, siling ko kay na kag ako ni suliton, kaya kitang mga tao may ara nga kaluyaon sa aton, nga hindi kag wala man kita makaibalon sa tanan nga butang. Kag kita nga mga tao dapat magpamangkot sa iban, agud mabalaan naton. Hindi kita magkahuya, magpamangkot sa iban sa mga bagay nga wala naton may baloi. Ilabi na gid sang kaluwasan sang aton mga kalag, dapat nga mamangkot kag mamati kita kung ano ang ginasiling sang iban na tao na nungod kay Kristo kag nanungod sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. So ang pamangkot hindi sala, kag kung may magsugid sa aton, dapat pamatian naton. Ang balaan nga kasulatan nagasiling nga ang kaluwasan paagi sa pagtuo. Kag dapat nga mamati kita, kay ang pagtuo magaabot paagi sa pagpamati sang pulong sang Ginoo. Karon nagpamangkot si San Pablo, kag nasulat ini sa Romans chapter 10. Siling sang balaan kasulatan, paano ang tao makatuo sa Dios kung wala sing magsugid sa iya o kung wala sing naghambal sa iya? Ang pagtuo magaabot sa tao paagi sa pagpamati. Pero ang tao hindi makabati sang pulong sa Dios kung wala sing maghambal sa iya. Amo ini nga ang isa ka bulag na mangkot, anong natabo subong? Ginhambalan siya, si Kristo nag-agi. So nakabalo siya nga si Jesus Christ nag-agi, nagalakat kay may naghambal sa iya. Okay? Halin sang una sa Old Testament, ang Dios nagapili sa mga tao nga tawag nga mga propita. Kaga mga propita sang Dios among nagahambal sa mga tao nanungod sa kamatuoran. Kag sang si Kristo diri na sa duta nagapanudlo, nagpili siya sang bali 12 ka mga apostoles, iya ina gintrain, kag sa pagbalik niya sa langit, iya ina ginsugo ng nagasiling, lakat kamo, ibantala ninyo ang mayong balita, himuan ninyo ang mga tinunan ang mga katawhan, kag bautisyon ninyo sila sa ngalan sang Amay, Anak, kag sa balaan nga Espiritu. So ang Dios may ginagamit sa paghambal siyang mga pulong, kag aton himuon sa siningation, dapat nga magpamati kita sang mga ginahambal, sang mga alagad sang Dios agud mahangpan naton kung ano ang paagi agud ang tao makaangkon sang kaluwasan sang iya mga kabuhi. So pagkapati sang bulag nga si Kristo among nagaagi, nga nagalakat sa among nga dalan, nagsinggit siya
Hesus, anak ni David, kaluoyi ako. Then may nagsabdong sa iya. Ginsingganan ining tao nga bulag, sinya hipos, kagini nga pagsabdong daw tama ka bugat, daw dala bala pangakig. Hipos, hindi niya pagpambalod. Pero ang natabo mo, nga ini nga bulag, imbis nga ginpahipos, nagsinggit pagid siya, todo-todo, baskog pagid ang iyang pagsinggit. Nagtudo pagid iya siling, Hesus, anak ni David, kaluoyi ako. Okay. Aton tanawon dire, nga ang pagpanawag niya, katulad ini sang aton subong ginahimo, nga nagapanawag kita sa Dios paagi sang aton mga pangamuyo. Siya nagasinggit dito, nga kaluyan siya ni Jesus Christ, kita subong iya nagapangamuyo, nga nagapakitlooy kay Kristo tungod kay madamo kita sa mga problemas nga mga ginatubang. Now, kung ini nga tao may nagsabdong sa aton man subong, kung magpangamuyo kita sa Ginoo, may ara man iya nga mga tingog nagasiling, hipos, hindi magpamati ang Dios sa imo. Kag nagasiling pagid, tanaw bala, kadugay na sa pangamuyo mong mag-ayo ka sa imo balitian. Wala ka man gyapon mag-ayo. Tanawa bala, pirmi ka man nga pangamuyo nga hatagan ikaw sang Dios sang bugay, halin sa langit. Imol ka man gyapon. Amo ina ang tingog ni Satanas nga nagahambal sa aton, agod nga hindi kita magpangamuyo sa Dios. Kay man kabalo ka, si Satanas, kung magpanawag ikaw sa ngalan sang Dios paagi sa pagpangamuyo, grabe ang kahadlok niya na, kagrabe ang pagpalayo niya sina, kabangdanan nga hindi siya gusto nga magpanawag kita sa Dios paagi sa pagpangamuyo. Katulad sini nga tao, may nagsabdong sa iya, nga hindi ka magsagi hambal, hindi ka magsagi singgit. Amo man sinasubong, ang ginahimo ni Satanas sa aton, ginapugnan niya kita nga hindi magpangamuyo, hindi magsampit sa ngalan sa Dios, kay si Satanas pirte ang kahadlok niya kung ang isa ka Kristohanon magpanawag sa ngalan sang Ginoo. Pero aton kwaon leksyon diri amo ini, nga ang bulag wala naguntat, nagpadayon siya singgit, nga buligan siya ni Kristo. Kung ina may eksperyensyahan manaton, nga may nagasabdong sa aton, may nagahambal sa aton dalunggan, nga hindi kita magpadayon sa pagpangamuyo, dapat nga aton inidag-on, kag aton padayonon ang pagpangamuyo, kay amo ini ang ginahambal sang Dios sa aton, halinggid sa balaan kasulatan, nga dapat kita nga mga tao magpadayon sa pagpangamuyo, sa pagpanawag sang Dios. Kagamo ini ang ginahambal niya sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Kag nagsiling driya, magpangamuyo kamo nga nagapadayon sa pagpanawag sa Dios. Inasiling diri sa English, pray without ceasing. Magpangamuyo sa tanan nga panahon, sa bisan anong kahimtang sang aton pangabuhi, magpadayon kita sa pagpangamuyo, kay amo ina ang ginahambal sa aton sang Dios. Pray continually. Pray at all time. Pray without ceasing. Ina naga-encourage sa aton nga kita nga mga anak sa Dios dapat magpadayon sa pagpanawag sa Dios paagi sa pagpangamuyo, katulad sining isa ka tawo nga bulag, way siya naguntat, bisan ginsabdong na siya, sige gyapon ang iyang panawag sa Ginoo. Then
Masiling naton nga ang Dios nagasabat gid sa aton pangamuyo. Hindi kita magpandua-dua nga kung magpangamuyo kita siling naton, daway man kapamati ang Dios, kag daway man niya kita ginasabat. Domdomon naton nga si Jesus Christ amo ang aton sulundan. Ihimplo nga dapat naton sundon. Okay. Si Jesus Christ, ang diri pa sa duta, wala siya sing ginahimo nga wala siya anay nagapangamuyo sa amay sa langit. So grabe ang connection ni Jesus Christ kag iyang amay sa langit. Pananglitan. Nabasa naton sa Bible sa John chapter 6, halin sa 1 pagkadto sa 13, nga sang diri si Kristo sa duta, ginpakaon niya ang bali 5,000 ka mga tao. Halin sa 2 ka gagmay nga tinapay, 5 ka tinapay, kag 2 ka isda. Okay? Ang ginhimo ni Kristo, nagpangamuyo siya sa amay, kag ginpanghatag ang amo nga pagkaon, halin sa 5 ka tinapay, kag 2 ka isda, kag ang mga apostoles niya, amo ang nagpang-apod-apod sini hatag. Kag ang milagro amo, nga mga 5,000 ka mga lalaki na kaon, may sobra pa nga 12 ka basket. Okay? 12 ka basket. Milagro ina. Nagmilagro ina, kay man una sa tanan, si Kristo nagpangamuyo. So si Kristo sandiri sa duta, wala siya siyang ginahimo nga wala niya anay ginapangamuyuan. Sunod, pagbanhaw niya kay Lazaro. Kagini nakita sa John chapter 11, 38 pakadto sa 44, si Lazaro 4 na kalaadlaw sa lulubngan. Si Kristo nagkadto dito sa lugar diin si Lazaro na lubong, upod ang iya 2 ka utod nga babae, kag upod ang ila mga kabyanan kag silingan didto sa lulubngan. Ang ginhimo ni Kristo amo ini, nagpanawag siya sa amay paagi sa pangamuyo, nga nagasiling, amay, nakaibalaw ako, nga ikaw nagapamati gid sa akon. Tapos ni Kristo pangamuyo, nagsinggit si Kristo sa mabaskog nga tingog, Lazaro, guwa. Si Lazaro nabuhi, nagguwa sa lulubngan. Okay, makita naton nga si Kristo nagpangamuyo sa wala pa niya ina ginhimo. Ano pa gid ang makita naton sa Bible nga si Kristo nagapangamuyo? Okay, si Kristo sang wala pa siya magbalik sa langit, makita nimo ang record sa John chapter 17 halin sa 1 pagkadto sa 19. Si Kristo nagpangamuyo sa amay. Kag amo ini ang pinakalawig nga pangamuyo ni Jesus Christ. Kag iyang hambal sa amay, sinya, amay, nagapangamuyo ako para sa akon mga disciples nga sila dapat mag-isa, mag-unite sila. Subo nga ikaw kag ako isa. Tungod kay nga amay kag ang anak isa, amo ning pangamuyo ni Kristo nga dapat ang tanan niyang mga tinubos sa sininga kalibutan mag-unite, hindi mag-ilinaway, kundi may pag-isa sa balatyagon kag pag-alagad sa Ginoo. Dapat isa kita. Kagamoy na ang pangamuyo ni Kristo. Wala siya nagauntat sa pagpangamuyo. Karon, sang si Kristo didto na sa Getsemane, nga nagpangamuyo siya didto, makita nimo ang record sa Lucas 22, halin sa 39 pagkadto sa 46. Sang didto si Kristo,
sa garden sang Getsemane, nagpangamuyo siya, naghapa si Kristo sa duta, kag nagpangamuyo nga nagasiling, Amay, kun mahimo, ilikaw ining kupas sa akon, pero hindi ang akon kabubuton ang matuman, kundi ang sa imo. Ang kupang nasiling niya diri, amo ang kamatayon niya didto sa cross, ilikaw ini nga kamatayon sa akon, pero hindi ang akon amo ang matuman, ang sa imo amo ang matuman. Kag kabalo ka kung anong siling ni Lucas, sadto nga tion ang balhas ni Kristo nagalagdo nga daw dugo ang kolor. Grabe ang iyang ginbatyag kag pangagtos, bisan pa niyang balhas kolor dugo na. Pero ang punto amo ini nga sa nagatubang si Kristo, sinang malisod nga iyang atubangon, nagpangamuyo siya sa amay, ang kabubuton sa amay, amugid ang matuman. Karon, amo ini ang aton nga batyagon. Nga ang Dios iya gid gusto nga kita nga mga tao katulad sa iya magpangamuyo gid. Kay man aton makita sa Mateo kapitulo 6 halin sa 5 pagkadto sa 14 nga si Kristo nagtudlo sa iyang mga disciples kung paano magpangamuyo. Okay? Nagsiling si Kristo, kung magpangamuyo kamo, amuhon ninyo sini, Amay sa langit. Tawgon ninyo ang Amay sa langit. Karon, kung hindi importante ang pagpangamuyo, nga ang gintudloan gid ni Kristo ang iya mga disciples sa pagpangamuyo. Si Kristo nakahibalo nga ang pagpangamuyo tama ka importante. Kabangdanan ngang bisan iyang followers sang diri pa sa duta, gintudloan niya nga magpangamuyo kamo. Tawgon ninyo ang Amay sa akon nga ngalan. Kung si Kristo nagtudlo sa una, kag ginatudlo man nina sa aton subong, then aton gid kilalahon nga ang pagpangamuyo tama ka importante. Magpangamuyo kita before kita nga magkatulog, pagbugtaw pagkaaga, magapasalamat naman kita sa Dios nga tuytuyan naman kita sa bug-os nga adlaw sa aton nga pagtrabaho. Amoy na nga aton makita dire nga ang bulag wala maguntat panawag sa Dios, kag ang akon ginahambal dapat nga kita man hindi maguntat sa pagpangamuyo, sa pagpanawag sa Dios paagi sa pagpangamuyo. Ang Bible nagahambal sang matuod nga kung magpangamuyo kita sa Dios, siya magasabat sa aton sang aton mga pangamuyo. Kagaton diri tanahon ang Salmo kapitulo 15, Salmo kapitulo 50, versikulo 15. Kag aton makita diri nga nagasiling, Tawga ako kon mag-abot ang kalisdanan. Luwason ko ikaw, kag dayawon mo ako. Anong siling sang Dios? Tawgon mo ako kunyara ikaw sa kalisdanan. Kay sinya, luwason ko ikaw. Kung sa aton pa, sabton ikaw sang Dios ang imong pangamuyo kung magtawag ikaw sa iya. Mayari pagid nga dugang Salmo 91, versikulo 15. Ari nagasiling, kung magpanawag sila sa akon, ako magasabat sa ila. Okay? Luwason
luwason kag padunggan ko sila. Ini ginabasa ko gid agod magpenetrate sa aton balatyagon nga nagsiling gid ang Dios kon magpanawag sila sa akon, ako magasabat sa ila. O mo ni ang pasalig sa Ginoo agod nga hindi kita magkaluya sa pagpangamuyo kay pangamuyo ginasabat sang Dios. Nagsabat siya sa ato pangamuyo kun aga, nagasabat man siya bisan udtong adlaw, nagsabat siya sa aton pangamuyo bisan sa kahapunanon. Sa tanan nga tion, kung kita na manawag sa Dios pagi sa pagpangamuyo, nagapamati siya kag nagasabat siya sang aton mga pangamuyo. Then may-ari man nga medyo nagasablag sa aton. Kabangdanan nga ang Dios hindi magsabat sang aton pangamuyo. Ano ang kabangdanan? Okay, nagasiling sa Salmo 66, versikulo 18. Salmo 66, versikulo 18, nga nagasiling, kon huptan naton ang sala sa aton tagipusoon, ang Dios hindi magsabat sa aton. If we regard iniquity in our heart, according to the Bible, God will not answer our prayer. Ano nga sala ang aton ginahuptan kag ginatago sa aton tagipusoon nga wala naton ginahinulsulan? Kung ina nga sala ginatipiga naton sa aton kabuhi kag wala naton ginahinulsuli sa tubangan sang Dios, ang siling sang Ginoo, ina nga sala amo ang nagasablag, ang nagasapong kabangdanan nga hindi ang Dios magpangamuyo, magsabat sang aton pangamuyo. So anong himuon naton? Aton ina hinulsulan nga sala kay patawaron kita sang Dios kag tinluan niya ang aton kabuhi kag papution niya ang aton mga kasing-kasing. Kag kun ina mawala na ang Dios, nagasaad nga siya magasabat sang aton mga pangamuyo. Ang aton himuon amo tawgon naton ang Dios, siganon naton siya, Ginoo, husisaa ang akon kabuhi. Husisaa ang akon tagipusoon. Ipakita sa akon ang akon sala kay akon ina hinulsulan. Kag kun aton ina hinulsulan, nagpasalig gid ang Dios, kag kun aton ituad ang aton sala sa iya, siya magasabat kag magatinlo sang tanan naton nga kalapasan. So ginapaabot niya nga kita nga mga katawhan maghinulsol agod nga wala sing sablag ang aton mga pagpangamuyo sa iya. So ang Dios nagsabat sang pangamuyo sang bulag. Ang bulag gintawag niya kag ginpamangkot, ano ang gusto nimo nga himuon akon sa imo? Siling sang bulag, Ginoo, nga makakita kuntani ako. Kag nagsiling ang Dios sa iya, makakita kana ang imong pagtuo, amo ang nag-ayo sa imo. Karon may ari nga duha ka klase sang bulag sa kalibutan. May ara man ang bulag nga ang mata gid iya hindi makakita. Pero may isa man iya ka klase sang bulag nga maayo ang mata pero wala kag hindi makakita sang kaluwasan. Ang panawag sina sang Dios amo ining espirituhanon nga pagkabulag. Ginhambal na ni Kristo sa Mateo 15 kapitulo 14. Kag ang ginpatuhuyan sini ni Kristo amo ang mga reliyoso nga Parisiyo sadtong tion nga dire si Kristo. Ang siling ni Kristo
sa sini nga mga tao reliyoso kag ginabatyag nila nga sila gani iya matarong siling sa mga Parisiyo. Pero kabalo ka kung anong siling ni Kristo? Siling ni Kristo, sila bulag nga nagaguyod man sang iban nga bulag, kag sila nga duwa didto sa kanal magkalahulog. Kay man ang nagatoy-toy bulag, ang ginatoy-toyan niya bulag man. Hindi bulag sa mata, kundi espirituhanon nga pagkabulag, kay ini nga mga tao wala makahibalo kag makakita sa matudtuod nga paagi paano ang tao makaangkon sang kaluwasan sang ila kalag. Ang ila yahuna-huna amo ini. Nabiruan himuon ako ni number 3 tanan nga butang ilang himuon, kay abi nila kung mahimo nila ining tanan nga butang, sweldoan sila sang Dios sang kaluwasan. Okay. Abi nila tumano nila ang napulo kasugo, kag kung matumanan nila ti maluwas na sila. Galing ang problema, ang Bible nagatudlo sa aton nga wala sing isa ka tao nga nakatuman sang napulo kasugo. Ang nakatuman lamang sina amo si Jesus Christ. Nagsiling siya, ako nagkari hindi sa pagbungkag sa napulo kasugo, kundi sa pagtuman sini. Pero ang tao wala gid bisan isa nga nakatuman. Nga nagsiling ang Bible, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Kung may isa nga nakatuman sa napulo kasugo, tani wala naghambal ang Bible nga kitang tanan may sala. So, ang kaluwasan wala makita sang mga Parisiyo. Abi nila mabuhat sila sang mga buluhaton nga kinapahimo sa ila, agod maluwas sila. Gali kay nga natudlo iya sang Bible amo ini. Nga ang kaluwasan bugay nga ginahatag sang Dios sa aton. Ang aton himuon batonon naton ina. Kabangdanan nga ang Bible pirmi nagasiling ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo makaangkon sang kaluwasan. Ang kaluwasan hatag bugay ina sang Dios sa imo. Kung maayong buhat ang paghambalan, ang aton himuon amo ini nga kilalahon naton ang maayong buhat ni Kristo didto sa cross. Hindi ang aton mga binuhatan, kundi ang buhat ni Kristo sa iyang pagpalansang sa cross. Inaamo ang maayong buhat nga kilalahon naton. Kag kung makilala naton maayong buhat ni Kristo, then ang siling sa Bible, batona ina nga Kristo sulod sa imong kabuhi, kag alagaron nimo siya, ina amo ang paagi, din kita makaangkon sang kaluwasan. Ang Parisiyo wala makakita sina kabangdanan nga nagsiling si Kristo, sila bulag nga nagaguyod man sang bulag, espirituhanon nga pagkabulag, kay wala nila makita ang dalagko nga kamaturan nga may kaangtanan sang kaluwasan sang ila kalag. So dapat sa siningation agod nga makakita kita sang espirituhanon nga pala nan-aon nanungod sang espirituhanon nga mga butang nga ginatudlo sang Bible. Ang aton himuon sa siningation, magpaubos kita sa tubangan sang Ginoo, buksan naton ang aton mga tigipusoon, batonon naton si Kristo sulod sa aton mga kabuhi, kag maangko naton ang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga kautoran, madamong salamat kag kabay nga ang Dios magapadayon gid sa paghatag siyang espirituhanon nga mga kamatuoran sa aton mga kabuhi. Thank you.